Ululan na naman mga kabombo, ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani, likawan nga mabasa sa ulan, agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na nagkaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, Mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Martes kita sa karon nga adlaw banwa, petsa 9 naman kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Kag sa gyapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla, updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabula pila ka marga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pilaya ka mga raga panguna nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong ha sa sining Martes naman edisyon sang aton iya nga palatuntunan November 9 sa aton yung mga kabombo, and it's 46 days to go na lang mga kabinan, 46 dias na lang kag magaselebrar na kita sang adlaw sang Pasko. Grabe no, 46 days more to go ha, kag Christmas na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo. Amo na kadasig ang aton iya nga mga inadlaw no, ti November 9 na gani kita, Nobyembre lang kita no, or Nobyembre na kita do sang San-O lang no. And hopefully sa aton yung mga kabombo diretso lang ini no. Sa aton iya nga mga kauturan no, ining ano ni gani pagtawag celebra ang ining pagnubo sang kaso kahapon, the lowest so far sa mga balita local no, ang syudad sa Bacolod sang kaso bala no, pila lang 18 ang kaso sa COVID-19 nga na-record kahapon. Habalta na gani kabay pa nga dire-diretso lang ini sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. Kag subong man sa speaking man sa syudad sa Bacolod, ginlunsyar opisyal ang bakuna card no, sang syudad no, sang Bacolod. So paano ang availment sini liwat diskusyonan naton sa aton man iya nga mga kabombo kag sa mga kauturan naton ano ang reaksyon man sining pagkakasang paggamit sang face shield no. Ginakonsidera na ni subong sa syudad sa Bacolod, so ibaloon na lang naton kung sano ini ang pinaka-announcement no sang syudad
nanungod sa paggamit iya sang face shield. No? Anong reaksyon ninyo sa mga kauturan ta? No? Kay iban nga mga lugar diri sa aton sa Pilipinas, why naging man niya gagamit iya sang face shield. Kag subong man, oil price hike. Chikaron taman ang pinaka-latest, no? Presyo sang gasolina subong. At iwagid kita nagsala sa ika-11 nga tion sa ika-11th straight time. Sa 11th week, saka na naman ang presyo sa aton iyang gasolina, no? Sa aton nga mga kabombo. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita hay. Ang isa ka tuig nga bata bala didto iya sa may sa may Gimaras sa Iloilo, no? Patay matapos nakainom sang liniment oil sa mismo adlaw sang iya sini sa iya nga birthday ika 1-year-old ya, pero ang biktima pagidya positibo pagidya sa COVID-19. Ay, anong pagkahimtang no ahay, makaluluoy man kag subong man sa mga kauturan naton sa dugang pa nga mga balita pungsud nun nga aton diskusyonan pinakabago nga kaso ang nagdugang kahapon 2087. Nubo man gyapon no, kabay pa sige lang. Suno iya sa Department of Health, no? Sa pinaka-latest. Kaya ang Sputnik 5 gani nga back vaccine tabo damo nagabot sa Pilipinas 2.8 million doses ang Sputnik 5 mismo tingin na sugata ini ni President Rodrigo Duterte. Ma-update man kita sa balita gikan sa ruwasang pungsod sa COP26 ang Climate Change Conference, United Nations, no? Climate Change Conference. Ibalon man nato ng pinaka-latest update. So again initanan, diskusyonan naton samtang kita nagkapangalagad sa subong naman iya nga aga, no, sa sining Martes naman yung edisyon sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kamusta ka mo dira, no? Sa aton yung mga kabombo, it's again November 9 and it's 46 days to go na lang mga kabinan. Kag magasilibran na kita sa adlaw sang Pasko. No? So kabay pa sa Paskwaya, ma-attain nato ng herd immunity. Kapon ang hambal sang EOC sa Emergency Operations Center. Ara na kita sa 86% sa official nga record. But ang ginatanaw dari more than that, no? Sa 86%. At ilapit na lang kung tanawon ta. Sige pa man, November 9 pa lang kita. So until December, masulusubra pa ni isa ka bulan. So kung sige lang ang ato niya nga vaccination, ang ato niya pagpabakuna, wow, hopefully malabot gid naton ang 100% na kita nga herd immunity na kita. And by that, no, kung herd immunity na kita, tikabay pa nga lululigwan ang tanan, debla? And then subong niya amat-amat nga ginakonsiderar diri sa Bacolod, no? Ang pagkakasang paggamit sang face shield. Again, sa iban nga mga lugar, diriya sa aton sa may pungsod Pilipinas, no, sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, why naman gidya tuod nagagamit man sang face shield, dibla? Why naman gidya tuod nagagamit sang face shield sa aton iya nga mga kauturan, no? Although may mga bag-o na naman nga nga mga variant naman nga rin na kitaan sa aton sa Pilipinas. Pero kung tanawon mo, nubuo na gid man yung kaso sa COVID-19. Face shields are no longer mandatory sa Manila except sa hospitals, no? Effective November 8 kahapon. So, amo ini siya ang announcement dito iya sa Metro Manila. No? So, ang why na sila gagamit sang face shield? Ibanta nga mga kauturan gid man, no? Kalabanan gagamit face mask pero face shield ya. Ate like diri sa aton sa Bacolod kung sa open area ka naman lang, no? Sa mga kauturan ta. Kag hindi ka sa public places, kag sa hindi matawo nga lugar dibla sa base sa aton nga ordinansa, okay lang man nga way kita ga face shield. Pero kung magsakay kita sa mga di pampasahero nga salakyan, yara kita sa mga air conditioned nga mga lugar, sa nagatilipon nga mga tawo, so man ginamando ginaya, no? Required kita nga magamit sang face shield, no? Sa aton nga mga kabombo. So kamo ya ang pangayuan naton sang reaksyon ng mahambal nyo, especially, no, ang mga sang una pa man, no, like let's say ang aton nga mga market vendors, no, ginahumangkot tala sila
Ti ano man mabala silang nga baw sa pagkainit man hindi na lang kami bimagamit sang face shield, no? So, although ang ginahambal diri base sa pagtuon if kita lang man actually diri sa Pilipinas to da nagagamit sang face shield. Pero way man naman dula sa aton kung protektahan talawas ta, amo na gani kay kung ga face mask ka ga face shield ka mas protected ka kay pating mata mo maproteksyonan dira kay kung may nagasagang dira, no? Pero iba nato yung mga katulad nga balti diri naman na sa Pilipinas, no? Kay sa pagkamatod na ano na yaman to ka negosyo man nagyapon yang face shield nga ina. No, di buwan no baso ng mga kauturan ta ko na mo nang ilas nga reaksyon, di ba? Pero amo na kalabanan man sa aton kung tuod no kunara ka man kun in fairness no magluwas na abay sa mga negatibo nga mga komentaryo nga at base kung ginanegosyo lang na nga amo na kay tagpilaman lang face shield no although magluwas sina sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo in fairness kung gagamit man gid ka sa face shield kung sa ano lang bala sa istoryahan naton no sa aton nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo kung proteksyonan mong imo nga kaugalingon gusto mo gid nga protected ka no ati ma-face shield ka gid siya kay syempre baltra gani sa mata mo and then may tabon kapag luwas na dira sa imo sa nga face mask no sa aton iya nga mga kabombo sa aton iya nga mga kauturan no so okay man na, no? It will always be voluntary bomboan ang ni Sir Tide, no? If you really want to protect yourself, dira sa inyo, di ba Sir Tide, dira sa inyo sa ano ni gani pagtawag, dira sa inyo sa New Zealand, no? Why ka mo na iya, di ba? Sa iban yung pungsod, why ba na yung face shield, ya? No? Pero diriya sa aton, no? Sa may pungsod Pilipinas, sambal ta na gani, ginmando, gid na iya, no? Mandatory ang pagsuksok naton sang face shield. No, that is why iba naton yung mga kutura nagambal tinuga init man ang mga ulo hambalin na ano niyang nagsaka